sang Department of Health kon DOH Region 6 nga malabot ang zero firecracker-related incident subong holiday season. Suno kay Ms. Darian Joy Papa, Iloilo City Health Emergency Officer, nga ginlonsyar na sang DOH Region 6 ang iwas paputok campaign sa tinalikdan nga bulan. Dugang pa ni Papa nga tinutuyo sang iwas paputok campaign nga mahagan-hagan ang injuries kag ma-promote ang safety kag community participation. Base naman sa datos sang DOH Region 6 nga yara sa masobra 200 ang na-record nga firecracker-related incident sa Western Visayas sa tinalikdan nga tuig. Sa karon, nagapanugyan na lamang ang among ahensya sa publiko nga mangita sang alternatibo nga panggahod subong nga bagong tuiga. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.